Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes kita. Katapusan na ining nga trabaho sa mga opisina sa pampubliko o sa gobyerno ng mga talatapan. Bangod Friday, thanks God, it's Friday kag timing man. Karon nga adlaw Valentine's Day celebration. Baw, sining sang ibanda mo na kuno, mga customer nga nagpa-reserve sa mga motel. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad adlaw sang tagipusoon. Ang kalabanan, may mga date karon upod sa ilang mga kagugma, sa ilang sining nga mga tiayon, sa ilang nga mga girlfriend, sa ilang mga boyfriend. Pero ining adlaw, hindi lamang para iya sa mga lover, kundi para manini sa bilog nga pamilya nga selebrasyon. Happy Valentine's Day, everyone. Welcome na diri sa aton Friday presentation. Sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline, ang mga nagamonitor na via on-air and online. Thank you so much sa mga nagamonitor na pagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Magluwas sa Facebook page, pwede man kita ninyo makitaan paagi sa YouTube. I-search lang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa aton nga mga monitor mga tagpalamating padayon nagasunod via sa ilang mga monitoring dira sa mga transistor radio, sa mga monitor sa salakyan, sa mga nagabiyahe, halonggid karon nga daw bangod nga team medyo damo sa mga aksidente nga nagaluluntad nga hindi gid malikawan kadadlaw. With Aksyon Delmar Madera sa technical side, back up tag karon nga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elray Dotilio. Ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in tubtob tak na alas 9:15 karon nga aga. Ang inyong mga mensahe pwede nyo mapadala dira sa available nga chat room kung ikaw ara sa Facebook o kung sa YouTube. Pero kung wala kaya internet connection kag Facebook account, pwede gihapon makapartisipar pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton nga text hotline
0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton nga mga headlines. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon nato ang report kag update gikan sa patrol by bust operation sang Bacolod City Police Office sining aga nangin Madinalagon. Action Hotline. Operation mismo ginpamunuan sang City Director no less than Colonel Attorney Henry Vinyas. Action Hotline. Kag sa headline number 2, oy update sa investigation sang kapulisan angot sadtong kaso nga pagkapatay sa nasapuan iyang nga persona nga tumandok sang Pavia Iloilo. Pero nasapuan lang diriyo nga isa nagkabangkay sa barangay Kabog, syudad sang Bacolod. Action Hotline. May mga pamilya ori mata na blang nagpadulong di. Ano ang rason nga adri siya nakalambot pamulya? Sino ang iya kontak diri kang initiniran? Ibaloon tayo na karon dugay. Action Hotline. Nga opisyal dira lang manager. Actually nagpa-schedule gid siya for interview. Nanawag kagabi o galing kay unahon kun niya ng drug so kay isugpon ta siya dugay. Action Hotline. Kay may mga panibagong nga ma-update kag development kag gusto madalo ng bago karon nagapungko bilang tagpamuno sang National Food Authority. Patrol Report. Let's go to work diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko lang si Action Edin Abuso update sa sining agin patagayon nga by bust operation nga nangin Madinalagon. Narapabla sila sa lugar dira nanong subong ang update. Action Edin, good morning. Please come in. Action Art, happy Valentine's note. Bulubanta, 45,000 pesos nga balor sa ginasuspetsan Shabu. Wow. Ang na-recover naman sa isa ka persona matapos ang by bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa BCPO sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, Syudad San Bacolod. Mga actually Action Art nag-start sila mga alas 5 kaina sang aga. Tigin kilala ining sospetsado kay Rogelio Panonce Jr. alias Panoy, residente sa nisambit nga lugar kag isa man ka drug surrenderer. Sunod kay Colonel Henry Vinyas, Bacolod City Police Office Director, makabig nga high value target drug personality si Panonce. Bangod nga masobra 5 ka gramos o kuna 5 grams ang na-recover si Action Art. Okay. Palayag ni Vinyas sa iya pag-istorya sa sospetsado, ginakuha sini ang iya supply kay a certain Divine Gracia. Based na Action Art sa palayagman sang sospetsado. Nagligad nga si Mana, sunod kay Vinyas, kuno Action Art no, may mga nag-surrender sa amo nga purok, kag sa ila, padayon nga monitoring. May iban nga nag-untat, kag may iban man nga nagbalik sa pagbaligya sang illegal nga droga. Pero gipahayag sang direktor nga ining si Panonce Action Art may na-recover pagid ang mga personnel sa CDEU nga mga paltek nga armas bala nga ginaligar ginagamit ni Panonce sa pagpamahog sa ila lugar agod hindi siya Action Art pag itudlo sang iban nga residente sa aton man mga otoridad. Okay. Na-recover sa sospetsado ang desisize man ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuan Shabu kag iban pa nga drug paraphernalias kag syempre Action Art. Si Panonce ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 3 para man sa nagakaigo nga disposisyon. Abag wala dugay lang ita Action Art no naka-pull out man dito sa area. Now, ang ining subject na aresto gid siya, why siya upod nga iban? Actually, Action Art, may ara siya upod, duha, isa ka babae kag isa ka lalaki. Pero ti suno kay CD Vinyas, ginpamangkot siya kaina, i-assess pa sa mga personnel man kung bala may ara man sila sang role dito sa pagkandak sang by bust operation Action Art. Pero ti ang ila ni gin-highlight amo ning subject sa operasyon nga si Panonce nga ti suno kay Vinyas madanlog kumbaga Action Art bala nga drug personality man kag dugay naman nila nga ginalagas-lagas maka gina-surveillance kay actually drug surrenderer ni siya sa una Action Art pero unfortunately nagbalik siya liwat sa pagbaligya sang illegal nga droga. Oh, grabe no. Amo na why ginaya siling kon mag-surrender ka, gina-expect sang authorities nga untaton mo ng tanan nga illegal nga activities mo, di ba? Te siya yalain, sige siya ya
kag na monitor sang otoridad ta gin subject pa sa bust kang nagpositive. Correct. That's why Action Art nga ginpalayag kaina ni CD Binyas, no? Kaya ginpamangkot, kay ang purok to Action Art, ikitikit lang yung balay mo. So, kung tanawon mo or mag-stay ka dito Action Art, mabalaan mo gidya kung baga anong business sa piya kay Ti galing sa mga lugar ya, mind your own business na da mo. Pero base Action Art nga wala naman ga pa sila botang iban kay motong muno ni Sir Binyas nga may gapang hadlok da siya sa ila lugar para hindi sa pag-itulo. Aga pamahog siya. Gapamahog siya. Hindi mo na ni madalam sa pahog subong. Nung kapin patos ang tiyempo nga ari diri si Lieutenant Colonel Joby Espinido do nangisog ang taong magpanugid sa iyato. Correct, Action R. Pero kung madumduman ta sang ara si Lieutenant Colonel Espinido, ang moment Action Art ng mga panahon nga may mga nag-surrender man from that purok mismo. Pero mo tambal ni CD nga ang iban naguntat man gid tuod, ang iban niya nagbalik sa gihapon, back to business kumbaga Action Art. So no less than the city director gid ang nagpamuno sa operation kay ina. Correct, Action Art. Kay way pa man siyang gin-assign sila mo no nga mabulos kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. So far Action Art wala pa gid may nag-ukon ginbulos sa ginbiyaan nga pwesto man ni Lieutenant Colonel Espinido Action Art. That's why nga si CD Binyas amo subong ang nagapanguna man sa CDEU. Sige, so at least congratulations to the BCPO personnel sa Drug Enforcement Unit sa madinalagon nga operation. Yes, Action Art. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Salamat gid patrol amo na no, hindi ka mo maghatag kumpiyansa. Hindi gid magtilaw-tilaw sa kalaba sang kamot sang aton sining hostisya o sang aton mga otoridad. Hindi ka mo magtiyaw-tiyaw sa karon nga administrasyon kay ti ka panglagas sa illegal nga droga. Ang problema lang ugaling kay ti ang nanginbantog kag amo ni siyang nagaserbe nga daw maskara o kunitsura balasang kampanya against illegal drugs sang Duterte administration, poster siya mo. Gina-consider siya nga amo ning nagadala sang kayuan kag naga-implement sang kampanya sang Duterte administration against illegal drugs nga si Lieutenant Colonel Joby Espinido Yawer ang latest todo nanunidong indalahig piangalan niya sa narcolist. Tigaling subject pa na for validation. Pero may mga latest subong report nga mismo ang DILG nagambal, no? Gina-check ko pa ni kung may aragin official statement coming from Secretary of the DILG nga nag-confirm nga indeed ara sa listahan ang ngalan sang ginkakas nga opisyal diri sa BCPO. Action Hotline. Nagpadala kahapon sa mensahe si Lieutenant Colonel Joby Espinido sa kay Action John Diaz ang ambal niya. Kung in kaso ginman nga may ara na sang official statement from the PNP chief, mahatag ako sang akon man reaksyon. Tigaling kay ang PNP chief, hindi siya mag-confirm nor mag-deny nga arangalan sang sining official sa PNP. Siling nga check pa na naton, may mga validation pa nga patigay unon, which is suppose amo na siya ang proseso. Action Hotline. Ilang tawon ta na, no? Kay mahuni gini, sigurado si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Kung in kaso nga matagan na sa oportunidad, parte siya na eh. Action Pero Hotline. yung BCPO ay nagapabaya. Amoning rason, karon nga aga, nga nangin successful ang ila drug operation. Galing ti, hindi kidako nga minilyon ka pesos ang na-recover nga shabu. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:22 na, Action Radio Philippines Standard Time.
Online sa hotline. Online sa hotline. It is my pleasure nung nakabaton sa tawag hapon na paagi sa opisina sa bagong nagpungko, gindesignate as manager sa National Food Authority diri sa Bacolod, informing me nga ari na si Ma'am Josephine Castillo, at least available na siya for interview. No? That was last night. No? May nagtawag sa aton nga halin sa office niya. Gusto ko ibaloon kay tinagretiro na tong NFA manager tadi mo sa Bacolod bla, si Engineer Frisco Canoy. Nalabot niya na ang edad nga ti amon ang gina-required mandatory nga retiro sa isang empleyado sa gobyerno. Now, under the leadership of Ma'am Jo Castillo, hibaloon kag kinalahon tani siya kung taga-diin siya. Joining us this morning is no less than the NFA manager of Negros and Bacolod. We have Ma'am Josephine Castillo. Ma'am, good morning. How are you? Yes, sir. Good morning po. Salamat. Ma'am, first and foremost, Tagalog po tayo, ma'am. No, sir. Pure-blooded Negrense po. Pure-blooded Negrense. Kasi nag-Tagalog. Gabi ko kung Okay, sir. siling ko, Okay basi Tagalog, bla din kag hindi takarong ka insindihan na, bla kabalo ka naman nga, kita nga mga Ilonggo, bisan kahit ano pang gawin natin, alam talaga nila na Ilonggo tayo na magambal bala sang Tagalog. Ma'am Jo, personal circumstance, antes kita magkanto no, sa mga programa dira sa office mo, diin kagid native sang Negros, diin kagid tumandok, kag ano pang iban nga mga personal circumstance sa imo, Ma'am Jo? Okay, sir. No, una-una, sir, gusto ko magpasalamat sa opportunity man nga ginhatag mo subong sa akon nga gitagaan niya ko, sir, sang oras no nga mapaibalo ko man mga programa sa amon opisina. Ako, sir, taga-Hinigaran, gikuya nga tunay, lagi ko yan na tao sa Hinigaran, ang pamilya ko mga taga-Hinigaranon. Kag nag-graduate ko, sir, sa nga ako niya Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting sa West Negros. So, CPA ako, sir, by profession. And then, 22 years na siya in service sa NFA. Lawig-lawig na. Yes, sir. Hindi na ako magpamangkot sa edad mo, Importante. Are you a mother na or married na si Ma'am Jo? Yes, sir. Married with 2 kids. May duha ka kabataan, okay. Yes, sir. Ma'am Jo, thank you gid for this opportunity, man. Actually, ako nagpasalamat gid kagabi when I was informed by your staff nga ari ka na nakabalik diri bangod na after nga nag-take over ka nagligad to do perti kasako gid ang office mo no. Kay gusto ko mamangkot. Number 1, kung ano ang mga updates sadtong ginahulat ta balang ang ginpamakal ng bugas kung ang humay nga pagaling na kung anong matabo sini bala direkta ipangatag sa 4-piece. Tell us, ma'am, ano ang mga update kay development subong sa office nimo? Okay, sir, no. Tungod sang bago gani nato, no, sang layi nga ginpormahan. President Duterte, RA 11203, which was signed February 14, nag-talk effect siya after publication March 5 last year. Okay. Ang mandate na lang namon subong is buffer stocking. So, amo na nagpamakal kami sang palay. Especially, we are no longer allowed to import, no, if in case na mag-shortage ang aton nga inventory diri. So, kinanglan man namon sang palay. So, with regards sa programa namon, still the same. Ang bugas, ginabaligya man gyapon namon, sir, at 27 pesos per kilogram. Okay. Kag nagapamakal man gyapon kami sang palay at 19 pesos per kilogram man ang kwan. Pero may mga quality standard lang kita galing, sir, ginasunod sa pagpamakal namon sang palay. So, continuous niya or sige-sige ang pagpamakal kay may available kita gyapon nga funds. Yes, sir. Continuous gid, sir. So, wala gid kami, ang may-ara lang kami galing kung kisa nga mga situation bala nga case basis nga kung kisa naga-suspend kami, pero actually hindi man siya sila nga ginastop kinamon kay sir ang amon nga mga consideration ang amon nga warehouse space kay Okay. Mapuno, so Mapuno, wala kami sang butangan, so ginapahulat-hulat nato nanay aton nga mga farmers, but then continuous gini siya, sir, all year round ang amon program sa pagpamakal sang palay. Why pa guidelines, ma'am, kung ano matabo sini since nga nagligad gin hambal to nga ang NFA ang ginpamakal diri nga humay ang allotted nga pundo para sa rice nga allowance or rice nga support sa mga 4-piece beneficiaries
daw mo niyang yatag ang palay ginpangumprat nga ginbugas na. Why pa na guidelines until now? Sa Subong, sir, wala pa. Kaya daw, ang pagkabalo namon, ang latest update, ginaripaso pa, sir, kung ano gid, kag may ma-sign pa mo kung paano gid siya bala, sir, Okay. Pero, for sure, ang Bacolod, sir, is included gid siya sa, identify lang, sir, ang mga 40 provinces, nga priority siya nga sa 4 piece nga tagaan sang rice allowance. Okay. So, identified sa provinces na ito, dala included dito sa outsang Region 6, sir, ang province nga na-identify dito, ang Bacolod lang, kagang Guimaras Island. Aha. So kung saan ugi siya, sir, ang implementation, na muna gahulat-hulat pa man kami subong. I see. So, hopefully, keep us posted na lang, Ma'am Jo, manawag lang ko daliwat sa imo para makapangayo kita sang personal contact number mo para if in case makahatag kagilayon sang update man kag may direkta kang link man diri sa amon sa Action Radio, ma'am. Oo. Tapos may ari kami diri sa subong, sir, no, ay daw ginano na akong diri nga ang stationery bala namon nga pwede anybody can buy NFA rice diri sa amon opisina by kilos Pwede or by man. bag. Pwede man kabakal na kung may magdagon-dagon, abi, Yes, sir. Maski yung mga tricycle driver naton halimbawa or mga jeepney drivers na sumabaka lang 5 kilo, it's because helpful gid, sir, sa ila because it is only at 27 pesos. Okay. So makita man nila ang quality sa amon bugas kung bala kay usually ang ilang pagtanaw laway ko ng bugas ang NFA, but Okay. I am proud to say nga hindi laway, sir. Kung ano kagwapa ang manager mo na kagwapa mo bugas. Baw. Ati Joke nami lang. na nga. Joke Hindi, I lang. mean kayong mga bugas na to gin-import to, nami ginman mo. Ako yung kuan sina, no, maka-testify. Kaya nakakadto kita sa mga merkado, kag may mga nasugilanon, singuna magambal kay NFA rice, ang iban diri nga bulo big time, sila nga, baklon na lang para sa ido ta. Oo. Pero magkumpra da, ano man, i-allow nyo ang negosyante nga pagustos lakbakal da kung may negosyante, galing kay doon nubo pag ang imported rice mong do dito ang mas prefer nila eh. Subong sa amon, sir, gamay nagid lang no ang inventory namon sa imported rice kinapaubos ginagid lang ni namon. So I'd rather encourage, sir, no, ang ato nga mga kababayan nga patronize kita sa aton local products. Okay. So local rice na ini nga gina-produce sa aton nga mga local farmers diri, especially from Bacolod and from Panay Island, nga amo na subong ang ginabaliga namon. So kay kun hindi naton, sir, ma-dispose ang aton nga local rice, Okay. kaluluoy man ang aton nga mga mangunguma nga wala. So I'd rather encourage everyone to patronize our own. Aha. No, do mahambal sila barato tuod ang imported rice, pero proud man ko mahambal nga barato man, sir, ang NFA rice. Gani man. Kag local pa siya. Aha. Lokal pa diri, makabulig pa kita sa NFA man. Makabulig kita, sir, sa aton mga Farmers. Yes, ma'am. So, why nagimag ko sa concern unless nga may itugon ka sa mga farmers naton nga nagamonitor paagi sa Action Radio kay sa mga pumuloy diri sa Negros kan Bacolod. Please go ahead, Ma'am Jo. Sige, sir, una-una, mayong aga gid sa tanan nga tagpalamati, kag salamat gid, sir, sa mga sa oportunidad niya nino. So sa nag-aano ako sa aton nga mga local farmers kung kaisa nga hindi gid namon sila ma-accommodate, it's because nga pero ginaamat-amat na namon resolve ang amon nga mga warehouse space nga makadugang kami kay para ma-accommodate namon ang ilang mga palay nga i-deliver sa amon. Kag ginaano ko man ang aton nga mga pumuluyo nga magpatronize man kita sa aton nga local produce kay para makabulig kita hindi lang sa aton nga sa amon diri sa NFA, kag especially makabulig kita sa aton nga mga mangunguma. Aha. On that note, Manager, salamat gi sa time. Good morning and God bless sa imo. Yes, sir. Thank you so much, sir. Good morning and God bless too. Action Hotline. Ang NFA manager diri sa Negros and Bacolod, no, kay kagabi nagpanawagi sila nga, sir, ari na diri nga ton nga NFA manager and he is very much willing for a live interview today. No? So kinatagan sa opportunity nga mabatian kag may baluan ang mga bago nga programa sa NFA. So sa mga farmers dira, kung may harap mo mga patuwas, pwede nyo madala sa NFA, mabaligya. O galing ti, of course, may quality nga dapat sundon, ginapatuman sa NFA, kakinanglan na mo gina, no, ang moisture content, kag iban pagin nga requirements sa imong produkto, agon maka, baligya ka sa mataas nga presyo. Action May Hotline. bugas man lang available nga pwede mabakal sang mga individual. No, mga taga Bacolod, taga Negros, kadto dira sa mga warehouses sang NFA, pwede ka mo
makabakal. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Happy Valentine. Aryo, si paring Aladin Salas niya, Happy Valentines to all the girls I've loved before. Hehe. Di naman din sila, shut up, right? to all the girls I've loved before. Purti siya. Paring Aladin Salas. Ang tanan ng mga kababayan na ginigugma niya sa ito ginatamyaw ya. Ti dala ng nanay na ang mga tanan ng kababayan hani, deserving to be loved, na tilain kaya galing pagpalangga mo kung asawa mo ya, na kaglain man ang pagpalangga para sa Iloy. Amo man sa utod eh. Good morning, ang sanart monitor lang ko diya. Kag si Rodi Manughilot, ga monitor man. Si Nonoy Manggubat, way gida puto noy. Kim Shastris, Arthur Siguenza, Cash morning. Barangay Kapitan Juan Zoniel Timbalayang, sa Barangay Kabog, monitor man siya. Rachel Arsenio Cubol, morning. Araman ka monitor Herna Pamplona Las Piñas, classmate, morning. Tita Mikmik Evangelista, no? Tita Mikmik Evangelista, good morning. Regards na kay Tuto Butch Liardo. Ariman si ni Casio Seva, tiyo naton Julito Padilla Palier, no? Member sa Philippine Air Force. No? Tiga monitor di siya dito
duty mo da. Action Hotline. Musta mga aeroplano sa Philippine Air Force, nagalupad pa man. Action Hotline. Pero dali gid lang, no, kay antes ako pa dayon ng aton sining mga update bala, no, kag ang mga mensaheng ipadala nyo. Unahon ko lang anay si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kabalo ko sa ako ni siya subong ba si may date pa bala kay Valentine's Day subong mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang Valentine's Day celebration nga daan subong no, pamatyagan ko na nag-highly commercialized na gid, no? Pati ang mga tsokolate kag ang roses ang ginabaligya ay purti ka mahal. Tuod nga fully booked na kuno mga motel. Grabe ba? Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir. Happy Valentine's Day. Good morning. Action Art, happy Valentine's Day, gid, no? Happy Hearts Day sa aton mga pinalangga nga listener sa bugos nga katapos ang Action Radio diri sa siyudad sa Bacolod. Kag on behalf no sang aton Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Attorney Henry Viñas, sa inyo tanan, happy Hearts Day. Good morning. Saan o ang date no yan ni ma'am? Kay Tido, layo man siya ang assignment niya. Hello, Sir Art. Siling ko, saan o yung date niyo ni ma'am? Ni madam, kayo dito siya sa Kabangkalan din, kamuya karon date siya nga duha? Trabaho tanay Action Art. Ahay. Wala man nabutang ka. Patakaran sang painting mag-observe kita sang mga holidays naton. Giti ang ato nga trabaho, hindi naton ma-compromise no, tawag naton nga peace and order. Gani at man. the same time ang public safety, no. Amo nang calling niya. Amo nang calling sang aton nga trabaho Action Art. Gani man, no? Kay ti amo na ang aton kuan mo, amo nang profesyon ta. Didikahan tanan lang may timpugin para sa date niya, sir, no? Yes, Action Art. Kay ako yung gapati ko yung hindi naman February 14 ang Valentine's Day. Gani man. Ara na yan sa aton kung how do we practice inatawag naton nga Hearts Day. Gani. Kung para sa aton niya, maski ano nga pizza, Valentine's Day, well, good. Mayo na dapat i-practice. Hindi na kita magsabay tani sa uso or sa okasyon Action Art. Oo. Kay ti subong yan, ginay mo sa mga negosyante, mag-create sila kung paano magnaming ilang negosyo sa mga inughatag mo sa imo sining loved one, style man na nila, ila man na yan. Pero sir, diri kita na yun, unahon ko lang anay. By the way, congratulations sa inyo, sa kay Sir Viñas. Kay Inas siya ginanagpamuno sa Baybast, kay Inas sa aga naman, no? Congratulations, kid, sa inyo, sir. Yes, madamo ganyan salamat no Action Art no regarding sa pagpanimbulan sa aton nga Bacolod City Police Office no. Despite nga may man subong kakulangan sa aton nga mga personnel, nga despite wala kita subong DCDO at the same time CDO, still gakandak yapon kita sang aton nga mga aggressive campaign against illegal drugs Action Art. Pero sir, ano man, may effect din man in general no sa moral sa police naton. Ining nagaguluwa sa mga issues, although nga ini subject for validation and even the PNP chief ay pa man nag-mention, parte iya sa status no ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Pero dari sa inyo, sir, ano man, may effect in man ini sa hanay siyang pulis ang ining mga development subong? Action Art no regarding ini sa nang issue again no. Kumbaga sa nagligad panibat subong as part ng internal cleansing ni Chief PNP no ni Archie Gamboa ining aton yang another actually hindi naman niya matago but already anyos no ang 357 no nga na-include naman against na connect na naman sa illegal drugs. Okay. On behalf sang moral sang aton nga PNP Action Art, ako una ton sa hindi apektado. Kasi ang pag-address na sa ato niya sa public gina-generalize no? Tanan nga pulis. Muna permi. Hindi malikawan, madamo sa mga negatibo ng mga komentar, criticism about us. But again, sa subong Action Art, at least maski papano, out of more than 68,000 na PNP personnel, at least no? May aral lang yan na pangalanan, at least hindi kita totally na generalize. Okay. Na kapakita nga sa amon niya hanay we are doing our best nga matingawan ng amon niya nga organisasyon. Although nga sa nahambal ko na
di malikawan, apektado ginatawag naton nga moral sa aton ng mga PNP personnel, but again, is a wake-up call man para sa among tanan, Okay. na kung sino pa dira yaga plano o kung ara pa yapon sa mga illegal activities, hindi lang yan sa droga, maguntat na kita. Anyway, this is for our good, this is for the good of our organization. At the same time, mangin epektibo kita sa akong pangserbisyo ya sa aton mga pumuluyo, labi na gidriya sa sudad sa Bacolod Action Art. Aha. So, ang sa part naman ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, siya na lang nagrubala. Yung mag-explicar naman, especially sa Bacolod doon, kung natagan o kung may time pa siya nga maka-aplastar sa uli kag pagsabat siya mga issues yung ginaboy siya, sir. Yes, kay wala naman kita dira sang kontrol kung ano man mga isyu dira guluwa dira. Okay. Kita wala kita sang ginatawag naton nga ihibalo kung ano gid bala ang matutuo sina regarding naman niya sa na isyu nagaguluwa kay Lieutenant Colonel Joby Espinido nga formerly na-assign diriya sa Bacolod City Police Office. Kag kami gani Action Art, sa totoo lang nagulpihan kami, no, we are not expecting Okay. marilib di siya kagulpi sini kayo nga riktagid, no, from BCPO, riktagid saya sa camp crime nga gina-assign dito. We don't know what would happen next. We don't know ako ano naman ang next mission ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sir, maki-update lang ko sa nasapuan na bangkay kahapon atong taga Pavia allegedly sa Iloilo. Nanong latest sa to may family na nga nag-claim na hibaluan ta na kung ano ang motibo? May update ng investigation sa Police Station number 9? Yes, Action Art. Ang ginasang aga, naka-istoryahan ay kami ni Lieutenant Pastrana noong kipis ang Station 9. Regarding siniya sang update, no, sang kakina kahapon sang aga, unidentified pa ini ang bangkay nga nasa puandira sa Purok Katipunan, Barangay Kabug. Okay. But bangod sang aton nga ongoing investigation na identify, no, ini si Nathan Sirudo. Amo siya ang nasapuan nga may mga pila sang tero dira mismo sa Purok Katipunan. Okay. Kahapon nakaabot ang duwa niya ka utod, no, ang taga Iloilo City, no? Gin-confirm nga siya ni si Nathan Sirudo. May-ari sila ngayon pag minpatigayon nga closed door meeting, no? With Lieutenant Pastrana. Okay. Kag dito, isa sa mga topiko nga na-discussan dito nga hindi na sila matigayon mag-file sang kaso. O may-ari na sila ginpirmahan nga affidavit of non-interest kag hindi naman sila magpakandak pa sang autopsy. Kay ato ya SOP or Standard Operating Procedure, no, na hindi man kita basta-basta makapakandak autopsy sa mga bangkay without the consent mga biktima kung wala siyang consent, no, sa Correct. family. So, subong at least dira lang nga level, why gid siyang gindugang information? Ano ang background sini? San o padre nagtiner sa Bacolod ni ang bangkay ning si Nathan Sirudo? Anong pagkatao niya ni sir? Action Art, regarding sa mga sa iya nga mga background, base mismo ya sa mga uto niya nga duha sa kabilong kadto diri. Sila mismo nakibot nga how come, no, paano nga ari diri sa sudad ya sang Bacolod ang ilaya nga utod si Nathan. Okay. Kag ang masami sinikuno ginatiniran is Metro Manila. Kag talagsalan ni nagkapakanto sa Iloilo City or sa Iloilo. Kag mismo ang hepe sang Pavia, no, nakaistorya man ni Lieutenant Pastrana na dito manabalaan nga HBT or high value target, no, and when it comes to illegal drugs ini si Nathan Sirudo mismo sa Pavia Police Station. Kag ang utod mismo actually may mga ginhambal man nga confidential. Kag sila mismo kabalo nga may mga illegal activities ang ilang nga utod. Amo nga that is why nga sila mismo nagambal nga na bato naman nila ang nangin kapalaran sang ilang nga utod. Kag hoping ini nga adlaw matapos na ma-process ang mga dokumento nga kinanglanon para manyagaw na ini transfer, pero hindi dito sa Pavia kundi diriya sa Iloilo City. Okay. Kung sa diyan nahamtang ang ilayang balay Action Art. Grabe man kay kung lang tawon mo ang Nathan Sirudo, may ara gani actually Facebook account nga blatant ya o pertiya ka bulgar bala ang iya sa nga pagtransaksyon o kung pag-deal sang illegal drugs, kung iniiyagin man
Facebook account, no? Daw, inablang grabe ang confidence ng tao nga transaksyon o kung nagapangita sa kliyente pagi sa social media, ang iban ginawa ganing kapanago sinasir mo. Yes, action art, no? Ang tsakto ina kag sa subong may ang ari subong nakatutan naton sa ating may investigador, ang screenshot na lang ina actually sang Facebook account niya nga nagabaligya sa online sang Shabu. Grabe, no? Kompleto ina sang iyang kwandra nga mga package pati ang price list na Sus, Mariusip. sa subong sa tusing nga hindi naton ina ma-open. Correct. Sakto na action art may nagahandle, no? May naga-control sini nga Facebook account nga gamit ang iyang ngalan kag siya mismo kabalo regarding kini nga mga aktibidades. So not necessarily nautod ang linya ni Sir Pico, not necessarily, ang ako lang diri siguro possible kon may ara iyaga uyat gid sang Facebook nga mo ang control amo nagahimo sang transaction nga hindi man siya personally gid la, no? Sir, pasensya ginautod signal ta. Hello, sir. Pasensya, ginautod ang signal naton. Siling ko, base may nagagamit sa Facebook account kaya hindi maging siya directly ang nag-control sini. Hindi man siya direct sakto na action art pero Okay. kabalo siya, no? Kabalo siya. Kabalo siya sang kagabulig man sa monitor sina nga Facebook account. Amo na gani iya mismo, actually may ginapost sa iyang ari ni sa Bacolod kag nag-advertise pa siya gani nga kadto na kamo di sa akon, may-ari na ko dala sumong yang mga supplies ang natawag naton nga Shabu. Gani, no? Gina-post niya mismo ya sa iyang FB account. Since gang family, ang duha ka utod nga nagkadto dito hindi na interesado sa pag-file sang kaso against sa mga suspect, pero ang pamangkot sir natumod tanaw, may identity na kita sa mga suspect kag ano gid ang motive sa pagpatay siya. Action art ang maski hindi interesado ya mag-file ang kaso ang pamilya sa bahay niya sa aton kapulisan, no, sa especially sa Station 9 magapadayon gyapon ng kaso kay gusto man naton nga matagaan hustisya ang pamilya. Okay. Gusto man naton mabalaan kung sino ang mga tao sa likod, no, siya siniyang pagpatay kay Nitan Tirudo. Ang natabo sini actually, amo na nga may kabudayan kita subong sa ginakandak naton nga investigation nga sa subong wala pa rin kita sang positive identity no sa mga suspect. Okay. Kay kahapon, mga between 12 to 1 sang gabi, aga na ina, may nabatian dira nga mga linupok. Actually, mga pumuluyo almost 200, 150 up to 200 meters. O galing masyado kahinay action art. O para sa ila, amo to nga daw take it for granted lang nila, ginpawalaan lang nila, wala man scenario report. Amo na nga nakatuan inaya sang aton nga kapulisan dira sa pagpamuno ni Lieutenant Pastrana, alas 6 na sang aga. Aga na. Amo na nga, so kalawig isang mga inuras, no? Dapat na-respondihan as early at mas kita ni papaano maka-establish kita, no? Sang kung sino ini mga suspect, sila kabilog ang suspect, ano ang intakya nila. Kag ang isa pa madulom kag wala man ina CCTV ang area action art. Kag sa subong ang aton mga information nga nagaguluwa, may mga report kita nga from our operatives nga may ari ini siya konflikto, no? Si Nissan sa iya grupo kay membro ini sang Odicta drug group, no? Ini si Nissan daw may ari konflikto, no? Pag inaway sa tunga mismo sang grupo regarding sa mga patakaran kag labi na gid sa pag-ingreso or may ara tawag nato nga unsihanay ilabi na gid sang koleksyon. Considering ngati ang ilang mode bala sang transaction ara iya sa social media, hindi malikawan kung hindi man malayo action art ang natawag naton nga balduganay. Hindi iniharapan nga baligyaanay. Ay base kung lain nga transaction may gamonitor dito, lain man mahatag, lain man ang gabaton sang bayad. Isa ina sang nakita naton dira nga ang gulo sang aton nga investigasyon subong action art. Hindi ayan nga posible nagkadtog man sa Bacolod ni si Nathan, nagtinerde, o kung may posibilidad man nga ini siya ditungin abdak sa Iloilo, dasun gin travel patabok di sa aton sa Bacolod, sir? Amo pa na ang aton subong iklaruhon action art kay diriya sa Bacolod regarding na sa abduction na imo na hambal, wala kita sa reporte diri. Yes. Mga kaso kay sa nambal ko na
ang sa aton diri mga reporting, we are transparent kaya sa aton mga pumuluyo, wala kita may ginatago diri. So may posibilidad siguro Action Art, but that needs to be proven. Mahimo nga may nagkuha siya sa Iloilo City, diri sa Guindala. May posible man nga dinrekta man sa diri sa Bacolod kay kung basihan sa iya mga post sa iya mga FB sa account ari man sa diri sa Bacolod Action Art. Sige, so anyway, hatagan taliway na ang Police Station number 9 to conduct follow-up and thorough investigation. Pero natagan na kamong kopya, sir, sang SOCO kung pila gitok pilas ang naangkon sang victim? Sa subong Action Art, amo pa na i-follow up naton dito no sa nagahandor nga investigador. Okay. Kay sa tanda tutuod lang, mabudlay siguro kay wala nakandak ang autopsy. Gani man? Oo. So mabudlay ina. So ang makuha nang siguro mahatag nga report sina. Okay. Ang inisyal lang o kung base lang niya sa visible signs of gunshot wound ang mahatag sang SOCO. Mas not the autopsy report, nga mas namitani kung autopsy report, at least mas klaro, mas detalyado Action Art. Sige. So, why problema ang kapulisan, ang BCPO nagapasiguro sa Bacolod noon? This has nothing to do with the peace and order situation ang natabo sa kay Sirudo. Kamagin Action Art? Siling kuwain ni siya, sir, sa epekto sa peace and order sa pangkabilugan sa Bacolod, ining natabo nga pagpatay sa iya? Sa aton subong di magid kon kita sa base sa aton assessment sang aton diri nga chief IDMO, hindi magid makaepekto sa tawag naton nga peace and order. Okay. Kaya maluwas nga basta ang mahambalang naton nga kung hindi ka mo yung mga drug personalities, wala ka mo sa na-involve sa illegal drug activities, nothing to worry diri sa sudad sang Bacolod. Kag taski sa aton nga mga crime volume no, sa aton mga ginaisip naton nga mga crime solution efficiency mataas kita. Very manubo, minimal, kag ining mga gakatabo diri very isolated. Kag kung may-ari man diri nagakasapuan Action Art, mga drug personality sina or may-ara ka ang tanan sa illegal nga droga, kag kung may-ara lang kita kabudayan, kiti ang aton mga pumuluyo, aton mga informante, may mga kahangawa man, may mga kahadlok man, sa maghatag sa information o maghatag sa iban nila nga nabalaan. Wala sila nadlok sa aton Action Art, kundi mismo sa sindikato. Okay. Nara sa likod sang illegal nga droga Action Art. Sige. Finally, gurongi mo na lang panugyan sa public ay kay hindi malikawan kung kay isa mo ning social media ho, amo ning kay watan subong Valentine's Day ng iban eyeball ang tawag siya una sa radyo. Panasubong niya ti ma-meet up kamo sang imo nga chatmate, sang imo sining Facebook friend. Sir, may panugyan ka kay siling ko blabasi after karon sa gabi or buwas sa aga, blada mo reklamo naman ako nga nabiktima sa mga kilala nila sa Facebook lang? Yes, Action Art. Actually, madamog niya salamat sa pag-open up mo sa ina nga topic ko. No? Okay. Hindi malikawan. Mas hindi na ususubong ang Friendster, susubong ang mga eyeball medyo minimal na, pero Facebook naman ang ususubong, Messenger, no, PM. Again, reminders na to no sa aton mga pumuluyo. Hindi kita basta-basta makipagkita sa aton kachat, labi na gid sa FB, no, kung sa ano man ngini nga social account, kung hindi naton kilala, hindi malikawan kay base karon may ara naman dira nga matabo nga mahambal naton nga hindi naman makatao. Kaya naman mabiktima sa paghimulos, kay bangon natin pagkita sa iya ka chat group, again, ina-remind nato ng aton nga mga pumuluyo, no, aton mga pinalangga nga listeners nga avoid, no, hindi gid paglikawan na makipagkita kag as much as possible subong, no, as part man sang aton nga prevention ining sa incognito bala. Mas manami subong dire lang kita guro magdit subong sa aton mga panimalay, no. Kaysa na magguwa kita, no? Kahit tasa, damo na ganit subong Action Art na cancel nga mga piyesta. Gani man. Pangod sang ining ginakakulbaan, no? Kinakadlukan nga coronavirus. Advice lang namon, mas manami. Anyway, there's nothing wrong naman kung lang kita mismo sa aton panimalay. Mas safe, at least mas kompleto na kita mag-travel, less hazard, makami-minus kita sa aton nga gastos, kag wala gyang risko naton masyado kanubo Action Art. Sige. On that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, salamat for the time. Good morning. Madamo man salamat, Action Art. Madamo po ang salamat sa Action Art. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang BCPO. God bless po. Action Hotline. Pagpamuno sa Public Information Office, kag PCR, damo obligasyon man nimo.
Lieutenant Colonel Ariel Pico, siningati kita mo, niya ko ay mangkot time, mangod siyang aton bala dedication sa trabaho, niya way nako tiyempo nga mag-date man, sa akon pinalangga, nga ti, ato man assign sa isang lugar, nga nagatrabaho man sa kasubong kasubong nga profesyon siya, ti, niya may tiyempo gina. May nagkadto na galing nga pamilya, no'y matautod sang nasapuan nga patay dara sa may area sa Barangay Kabog. Hindi na mas la interesado eh. Nang magpadalong pa sa kaso, ang isa lang katalupang doon nga karon kwaon na doon kay Lieutenant Pastrana, possibly sa Udto with Action Eric dira sa BCPO, ano gid bala ang ila pagpati kay sining ni Lieutenant Colonel Ariel Pico bisan ang mga utod na kibot nga aari di siya nakalabot sa Bacolod. Kag nga ang way ni ideya, way ni kay balong pamilya nga may mga ginahimo nga dealing siya sa illegal drugs sining si Nathan si Rudo. Kun ba siya ang Facebook account niya? Galing kay hindi ta kabalo kun balang Facebook account niya ni siya gid mismo gagamit o kun basi may nagagamit lang niya sang account nga ang iyang ngalan na butang da. Na, amo nang may panaton may baluan. Morning lang kay Nems Samusam, Eli Guriro, si Neri Istanyol. Noy, kumusta ka na? Edphil Isparagusa Balibadlan, Sir. Good morning. No? Kay Madam Karen Tanlangit, kag kay Kwandi raw, pari Idi Lumugdang. No? Sa taran galing nga miyembro sang grupo diri sang Agila, no? Sang Eagles, diri sa Negros and Bacolod. Good day sa inyo. Good morning. Kay Sir Jefferson Discaliar. Ano na ranggo ni Sir Subangman? Lieutenant Colonel Naguno, Why nagkami kita ay Engineer Noel Olea. Good morning man kay Dr. Sifard Gerhard Kailian sang PDMPD. Gamonitor man siya. John Acosta. Salamat kita. Paring Gerson Ruiz, Ligaya Trono, Elizer Ispliki Jr., Paring Radix Lambot, sa tanan ng mga taga-Kanduni PNP personnel, good morning. Araman si Nangjin Pabilio, retired Colonel Placido Hintulio, morning man kay Junjun Liardo. No? Araman si Grace Arzaga, Kim Shastris, ano basa ko na nigli. Kay Kuanoa, John Rolin Marfield sa Iloilo, kumusta ka mo? Rona Algisol, Hanilin Himina, Jocelyn Itabag, araman si Paring Arnel Deles sa Police Station 6. Si Kay Chailinday Tabag, Aglia Alipuon Itabag, Happy Valentine's Day kuno, siling na ng Jean sa inyo. Elmo Iteracion, Maymay Fernandez Estrella, araman si Action Percival Villamor, siling may aga na tamyaw lang Happy Valentine's sa pinalangga ko sa udyong si Geraldine Regala. Bao pinalangga ha? Action Hotline! Sir Ruben Lugarta sa US, good morning. Consorcia Diego Rogelio Catalbas Jr., Philip Laurente, Nyalindri sa Barangay Minuyan, good morning. Barangay Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, oy, akon magician nga friend. Ivan Huesna, good morning sa imo. GVL Luntayaw, Larry Claver Guillema, Nelda Siguan, good morning, madam. Cesar Laranaria, Marlon Sikinia Kaniete. Ay pare, bro, thank you gid sa pagbulig sa akon kabiya. By the way, raos na gilman, nakabata ng akon sister-in-law. Nelda Siguan, Martin Gonzales, Akat Sags, Jeffrey Ochipo Chua, pare Jeffrey, good morning. Araman si Mel Vivaw. Happy Valentine's, sir. Araman si Nungnek Lachika Draskanduni. Nungnek, morning. Action Jan Sapio, Totsiminis Jr., Angel Rosia May Santillana. Buhi Jolingo, Sir Arman Tugaho. Gerly Basister, Sir Roger Montalvo, paring Basti Girhin, Rich Chiel, good morning. Nen Paagodos niya, Happy Valentine's Day. Watching man si Madam Karen Tanlangit, Idmar Dikilia, nagamonitor kami dia, Shenan o Sheyan Kalay, Jonathan Fuentes, oy pare, kuanda, Happy Valentine's Day. Cheryl Dukay Bermudez, kag paring Chopoy Magbanwa sa Macau, China. Bia Jonathan, good morning, Happy Valentine's Day. Action
2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasan. System kag resistensya sa lawas ang ginapangita niyo. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination nga ipasiguro gid nga mangin maayo ang kondisyon sang aton lawas. Basta mabakod ang immune system kag resistensya, take note sa lawas naton, hindi kita dali-dali matapikan sa numan nga balatian, kompleto ini sa vitamin A to zinc, vitamins and minerals. So, a combination nga magapasiguro gid nga maayo ang kondisyon kalawas ta. Kay bisan mga common illness, why pa man ang duging ang balita partitioning mga nagasulod nga mga diseases, pero kung protektadong lawas ta, kung hindi why tayo problemahon. Action Hotline. Tandaan ta, basta produkto sa Dr. Alfred's masaligan ini, pure and organic nga mga produkto. Oy, ang antiviral, antibacterial soap gali naga-prevent man ni mga viruses like coronavirus ni nga disease. Mabuligan ka nga mahilway da, no? Kung may magpanglimpyo ka mo, para ina sa hand and body wash, no? Nga pwede nyo gid magamit. No? Ang mangosteen soap, no? Ang mangosteen soap nga mabakal nyo na subong available sa Wakong kag Sincere Drug kag mga butika sa inyong lugar. Action Hotline. Aling tiyempo, di ko malabutan ng mensahe, pasensya gid. Good morning lang sa kay Ninoy Alex, paglumutan ng monitor siya. Action Hotline. With Action Elmar Madera sa technical side, back up daton karon nga si Action Elry Dutilios kag Action Dorel Cabato. Kung man Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!